Mga kapuso, wallet nga may unod nga 32,500 pesos nga kwarta nga nawigid sa barangay Fatima Haro, ginbalik sang isa ka traffic enforcer. Si Kim Salinas nakatutok. Matutom nga nag-oobra bilang traffic enforcer sa Distrito Sangharo ang 51 anyos nga si Rodolfo Villases Jr. Kontento na ini sa 9,000 pesos nga sweldo sinitag sa kabulan. Apang ginapo sini nga ginakulang man kun kaysa bagod may anak man nga ginapa-eskwela sa kolehiyo. Apisar sa pagpanghangkat sa sitwasyon pinansyal, wala ini nagduha-duha nga iuli sa tagiya ang wallet nga nakita nga nagaunod sang 32,500 pesos nga cash. Pagsaysay sini, Pebrero 14 adlaw sang Tagipusoon, samtang regular nga naga-roving sa Commission Civil Street sa Barangay Fatima Haro, pasado alauna sang hapon. Isa ka pouch ang iya nakita. Sang ginsekyar, magluwas nga may bulong nga unod ang wallet, madamo nga paper bills ang iya nakitan. Gilayon sini gin-turnover ang nakita niya wallet sa ila opisina, agud mapangita ang tag-iya. Wala ko ng hospital, ang isip ko, singkoy balik ko ni kay iti. Portal, nung may ID, nakita ko may mga ID, balik ko. Wala ko sang daw na mindset sa akon nga. Taguon ko ng kwarta, kagano singkoy, diretso ko ni sa opisina namon. Sa ring language, hari kita ikisama sa bong. Bagod may ID nga yara sa wallet, natumod ang tag-iya. Kag personal sinigin claim ang wallet, kag ang kwarta. Nalipay ko ba sa ring hati na balik to. Nakita ko man nga. Nalipay mo ng tao sa nga, nabalik kwarta. Kag ginang lahat. Si Traffic Enforcer Rodolfo ang isa ka pamatuod nga sa tunga sa mga kontrobersiya sa pila ka mga ginaaligar nagapangutang nga traffic enforcer. May nabilin pa man nga may tampad kag bulawanon ang takipusoon nga magbulig. Bangod sini, gintagaan ini sang pagkilala sang Iloilo City LGU. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.